Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon sa subong adlaw. Para sa mga headlines, Iloilo Provincial Capitol kag City Hall nagkasugot sa pag-maximize ang port terminal sa Loboc, La Paz. DOH-6 ginapanawagan ang mga ginikanan nga pabakunahan ang ila kabataan subong nga World Immunization Week celebration. RDRRMC6 gin-issue ang blue alert status bangod sang padayun nga pag-igu sang El Niño sa rehiyon. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ang bag-o nga ginpasanyog nga Visayas Container Terminal o kon VCT sa Barangay Loboc sa distrito sang La Paz gina-project para magtaas ang importation kag exportation opportunities sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa katuyuan, ginpangabay ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo Provincial Government nga maghiwat sang istoryahanay agud tan-awon kag isaysay ang datos sa mga pag-import kag export sa Iloilo. Suno pa kay Treñas nga ang pag-review sang pito ka tuig nga datos sa mga import kag export sa Iloilo nagapakita sa nagataas nga trend para sa mga aktibidad kag importation kag exportation. Ang pangabay sang alkalde amo ang naghimo nga nagtambong si Governor Defensor sa mga opisyal sang Local Economic Development and Investment Promotion Office o kon LEDIP sa kagapon nga hapon. Ginistoryahan nilang existing kag potentially exportable products kag sa mga masunod nga plano sa mga operasyon sa bag-o nga rehabilitated terminal. Ginkumpirma ni Provincial Administrator Raul Banyas sa iya social media page nga ginpangunahan sang gobernador ang meeting kag nag-share sa mga idea sa paagi kung paano pa mapauswag ang benepisyo sang improved containerized terminal. Sa pagsugod sang World Immunization Week Celebration 2024, ginpangayo ni Department of Health o kon DOH-6 Director Dr. Adriano Subaan ang collective responsibility sang tanan para masiguro nga wala sang kabataan nga ma-left behind sa pag-avail sang bakuna o kon immunization kontra sa vaccine-preventable diseases. Ini ang sentro sang inspiration message ni Subaan nga ginbasa ni DOH-6 Local Health Support Division o kon LHSD Chief Dr. Mai Ladiao Santa Lucia kadungan sang kick-off sang World Immunization Week Celebration 2024 nga may tema 50 Years of Immunization, Happier and Healthier Lives kaya sa Healthy Pilipinas nga ginhiwa sa Municipal Cover Gym sang Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Para kay Subaan, ang World Immunization Week nga ginaselebrar humali na April 24 to 30 isa ka global campaign nga nagatuyo nga maka-raise ang awareness angot isa ka importante sang immunization and increasing vaccination coverage. And it is our collective responsibility to ensure that no child is left behind. Let us work towards a world where every child has the opportunity to live a healthy life. Para kay Subaan nga ang immunization isa ka vital aspect sang healthcare. Inang preventive measure nga makasalbar sang minilyon ka mga kabuhi. Bangod sini, ginapanawagan ni Subaan sa mga ginikanan kag mga caregivers nga dalon sa rural health centers o kon malapit nga health facilities ang kabataan para mabakunahan. Para mahaganhagan ang epekto sang El Niño phenomenon sa Western Visayas, gin-issue sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kon RDRRMC6 ang Blue Alert status. Suno kay Office of Civil Defense o kon OCD6 Director Raul Fernandez nga tinutuyo sini amo nga mapag-un o kon mapasangkad pagid ang monitoring kag coordination sang tanan nga local government units para mapreparahan ang anuman nga epekto nga matugas ang El Niño sa kabuhi kag palangabuhian sa mga tao sa rehiyon. Blue alert just for our OCD so that we can have a better coordination in responding to emergencies. Ang pinaka-significant lang naman yan on our part is we can utilize our quick response fund para maka-assist tayo sa mga government agencies, LGUs in the form of providing transportation sa mga natin, sa mga food and non-food items. And of course, yung rin po, yung heightened coordination na rin among government agencies, local government agencies. Subong, may ara na sa 24 ka LGUs ang nag-declare sang state of calamity, 18 ang halin sa probinsya sang Antique, 2 halin sa Iloilo Province, 1 halin sa Guimaras, 1 halin sa Negros Occidental kag sini lamang ang Iloilo City. Gindeklarar nga blue alert status ang rehiyon para ma-utilize ang quick response fund para maka-assist sa mga government agencies, ilabi na sa mga LGUs, pinaagi sa pag-provide sang transportation para sa mga non-food and food items, assistance sa mga naapektuhan. Kagamoy yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon.
Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.